Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginbaha ang porsyon sang highway sa Barangay Sumag sa Bacolod City kainasang aga. Pilahay sa mga salakyan halin sa Sumag, pakadto sa Barangay Talok sa Bago City. May ambulansya pa nga na-stranded nga may karga nga pasahero nga bata nga nalumo sa balde nga napatsan sang makina bangod sang baha. Yaring report. Daw nang inbaybay ang ining porsyon sa Barangay Road sa Barangay Sumag sa Bacolod, malapit sa crossing sang Bagong Dalan o kun sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway kainasang aga. Nagabalod kada may maglabay nga salakyan. May mga nagasakay sa motorsiklo nga nagpangisog magpadalagan sa baha, kagang iban nagatulod na lang sang motor. Ang ining tricycle makapila ka beses nga gintingwaan paandaron pero hindi na mag-start. Patay ged? May mga nagadala sang auto nga wala na magpangisog makatabok sa kadalom sang tubig. Pero ang mga salakyan sa likod nila naguot sa traffic. May mga residente nga nagabulig tulod sa mga auto para lang mapalabay ang mga nagapila nga salakyan. Suro sa mga pumuluyo, kaina pa sang kaagahon, nag-amat-amat dalom ang tubig. Tinuig na ininila nga problema. Kada gani magbunok ang ulan, nagabaha dason sa dalan, gani mabudlay ang pagtabok sang motorista. Ini nga lugar, basta magulan-ulan, automatic ka baha ged. O bahan nila yan, basta magbuha ng ulan yan. Basta magbubo lang. O bubuong ulan. Hindi kang ina mga oras sa saka tubig. Mga kagaho, kuha na buha ulan, dahil buha kapahan. Amo na nagote ka sa lakyan, O daw ko na. di pa tulod lang. May mga empleyado nga naghingagaw pa opisina pero isa ka oras nga naipit sa traffic. Nagtiner makadali sa Center Island para hindi mabasa sang baha. Ha? Gina pa. Mga oras? Alas 7 pa lang, ara nakamoto kapila. Di ano oras subong? Sakay ka mo? Mga may isa na ka oras. Sakay ka mo? Ari, sakay ka mo siguro. Halin sa Barangay Sumag proper sa Bacolod, mahingagaw kuntani ang ininga ambulansya pa South Bacolod General Hospital and Medical Center sa Barangay Pahanukoy para dalo ng 7 ka bulan nga lapsag nga nalumos sa balde. O galing, samtang nagadalagan sa ginabaha nga porsyon sang highway, napatsan sang makina ang ambulansya gani ginsaylo na lang ang wala na animo nga lapsag sa salakyan para mahingagaw pa ospital. Ang ambulansya gintulod pahigad. Na ganun na sugata lang sa may barangay sir. Teka Sumag. Naano tapos bata? Nadagdag ko na wala sa lipag, nadagdag ko na sa balde. Te ang bataan conscious. Hindi pa ni sir ang pila nyo de. Napatani sir ay galing di. Mga tiga ulo man di mga alagyan nila. Pag sinatanay naman nga pako nga balod nila. Ting suyok sa makina. Te mo na napatay. Sa report sa Police Station 9, dead on arrival sa ospital ang lapsag nga aksidente nahulog sa balde nga may tubig sa higad sang katrenila. Nabugtawan na lang sang ginikanan nga ara na sa sulod sang balde ang bata. Ang Bureau of Fire Protection sang Sumag may ginrescue nga mga pamilya sa Barangay Pahanukoy bangod sang baha. May mga pamilya nga gindala sa evacuation center. Pati ang iban nga mga ambulansya nga nagbuot sa dalan, nag-counterflow na lang para mahingagaw dala sa ospital ang ilakarga nga mga pasahero. Sa pusang The City Bridge ng Bago City, halin sa Sumag, naglabot sa Barangay Talok sa Bago City ang pilahay sang salakyan. May porsyon sang highway sa Barangay Tabunan sa Bagong nga ginbaha gani ginabisuhan ang mga motorista nga mangita sang alternatibo nga alagyan. Sa crossing sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway kag Barangay Kabug, naguot man ang mga salakyan kay ang iban nga mga motorista diri na nangalihid. Ang Sumag, ang entrance pa Bacolod sa mga halin sa sur, kaguluwaan naman pa sur sa mga nagahalin sa Bacolod. Kag bangod Lunes nga adlaw, kadamo sa nagabiyahe, gani libo-libo man nga mga motorista ang naguot sa dalan.